Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time, alas 4:47 sa lawat na mayong hapon na naman Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Inyo pala tunturan alas 4:30 tubtob alas 6 ang hapon, Lunes tubtob Sabado. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon na Marlon Hinubaya, yari kita sa pizza size sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Amo ini ang pizza mag-aksyon kag bulan nga pinakamasubo sa pamilya kakilala kag abyan ni General Emilio Aguinaldo. Si Aguinaldo among pinakauna nga pangulo sa Philippine Republic. Bangod sa itong Pebrero 6, 1964, Bonsilingonti sukat gid sa mga ika-157 katuig, sang si Aguinaldo ang napatay. Nagtaliwan siya alas 3:05 ang atak sa kaagahon sa Veterans Memorial Hospital. Diri siya nakakonfine sa malawig na mga tinuig. Nagtaliwan siya sa edad ng 95 anyos. Ang 95 anyos nga edad subong sa mga Filipino. Maayon na lamang ni kon makakita kita kag makabati kita nga mayara pa sa nga tinuga diri sa Pilipinas nga ang edad is 95 anyos subong nga panahon. Yes, gapati kita piho nga mayara pagid manak nga amo ning edad, pero ti sigurado nga ilisipon na lamang tuman na lamang ini kadutay labi na sa mga kalalakinhan. Ang istorya ka Aguinaldo sa nga siya nagtaliwan na kaaksyon ang nagaserbi presidente sa nga Pilipinas sa nga tuig 1964. Amo si Presidente Diosdado Macapagal. Naga-isyo siya Macapagal sa nga executive proclamation para sa 15 kadlaw nga italana bilang adlaw sang pagpakig-unong kay Aguinaldo. Dungan sa pag-isyo sa executive proclamation, si Macapagal nagamanduman nga ilisan ang ngalan sang Camp Morphy
ilisan sa ngalan nga Camp Aguinaldo. Reblamo na subong Camp Aguinaldo. Mayaraman sa nga necrological services ginhimo sa tong Pebrero 15. Ang mga nagaserbi diri maka-aksyon nga eulogist. Amo santay Makapagal, si Ferdinand Marcos, si Villarreal, kag Justice Sabino Padilla. Ang state funeral naman kay Aguinaldo, ginhiwat mga ka-aksyon pagkapit sa 16. Ang nagtambong ti sige hapon si Makapagal, kag iban pa nga mga matagas nga opisyal sa gobyerno. Mga high government officials. Ang bangkay ni Aguinaldo maka-aksyon ginlubong ini sa pansyon. Ang pansyon hungod yadto ginhimo sa duta sa sulod sang compound sa niya nga balay sa Kawit, Cavite. Manang istorya sa nga antes mapatay si Aguinaldo maka-aksyon sa nga bulan sa nga Mayo 1963. Si Aguinaldo gindala kag ginbulong sa ospital. Diri na lamang sa maka-aksyon nagapamirma sa mga dapat niya nga pirmahan. Isa diri amo ang kasugtanan nga nagadonar sang iya sa nga historic house. Ang maragtason nga balay ni Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Gindonar yan is gobyerno sa Pilipinas. Ang kondisyon sa niya maka-aksyon simple lamang. Nga dapat siya magpabilin sa mga lugar. Dapat kung siya ang mapatay sa siriman siyang ihapon nga lugar, ilubong. Tingin tuman ginto sang gobyerno sang Pilipinas ang iya sining ayo sang buhi pa si Aguinaldo na tumanggid. Subong ini nga balay maka-aksyon isa na ka national shrine. Ginatawag nga Aguinaldo Shrine. Sa siniman nga balay maka-aksyon si Aguinaldo ang ginbunag Marso 22 sa 1869. Dira sa ginbunag, dira masagin lubong. Ang independence o ng kahilwayan sa nga Pilipinas sa mga kabot o kon pangginahom sa mga Espanyol sa siniman nga balay gindeklarar June 12, 1898. Subong ini nga balay maka-aksyon ginatawag nga Camp Aguinaldo, ginatawag man nga Camp General Emilio Aguinaldo. Among ginagamit subong bilang headquarters sang Armed Forces of the Philippines sa Epifanio de los Santos Avenue sa lipot katawag timo ng Dalan Idsa dito sa maya sunod sang Quezon. Lugang na naman na ni maka-aksyon nga hibalo para sa inyo. Mga sinang unang nga istorya kon akon inyo o kon aton padalman tuman ini kasignifikante. Ako na mga tao sa likod sang maragtason nga istorya sa Pilipinas. Hindi basta-basta. Bisan patay na pero sige hapon. Hindi malimtad ang ila sa ginbilin nga legasiya, kag inspirasyon. Importante man ni para sa mga ulihing tubo subong. Sa mga hobines. O kung ginatawag ba lang ang mga millennials, balik-balik man, tuon-tuon man. Pag may time, o kung ihibaloman sa mga istorya sadto, hindi lang maghalak ka Facebook, hindi lang maghalak ka chat o kung TikTok, nga daw halos maguluwan na ang kalimutaw sang muludlo. Mayara nga daw hindi na makakas ang kabot sang halak akutis ang cellphone o kanatubang sa computer para lang makahampa maka-aksyon sang Mobile Legend ML. Huwag padalabot ang mga halaga pang libak o kung panuya sa social media. Kaya sigihan nyo turuhin nyo na sang pasaway. Sa ulihi magrinongkado lang inyo sa ding autok nga sa ulihi basi di na kamo magkakilala sa inyo sa di mismo nga alam kon kaugalingon. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hinovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, nano ang mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan, kapulisan na lusutan sa drug buy bust operations sa barangay Old Sagay City kay na lamang sa hapon. May pagkapantat kag danlog pa sa SIT o kon grasa guro ang subject bala sa operasyon. Buy bust o kon akto nga nakitaan nga nagabaligya kag nagadaho sang kwarta nga ginabakal sa illegal nga droga. Pero ang suspitsado maka-aksyon lagting pa sa dalunggan sang giting ang palamatinan dasig tangin padlos. Resulta na kadalagan ni sa nakapalagyo. So sa balidad porte no? Daw pwede na mapasakob sa drama bala nga porte nga ability.
Alauna kay na lamang sa hapon, isa ka nagpakuno-kuno nga manugbakal sa ilegal nga droga, ginustoryang manugbaligya, siyempre gin transaksyon ni anay mayo, gin plano mayo ni. Ang alan na sang manugbaligya ang subject sa operasyon, bantog sa tawag na si Jeffrey. Isa ini ka street level individual. Madugay-dugay na nga ginamonitor sa mga otoridad nga nagabaligya sa ilegal nga droga. Kundi ang suspisado kumagat ini siya sa transaksyon. Kagsang nahuman maka-aksyon ang transaksyon, ang baklanay himuon na sa St. Joseph Housing sa Barangay Old Sagay City, Negros Occidental, ang suspisado na kamutik nga ginabay bust gali siya sang otoridad. Gawang arresting officer maka-aksyon na kuntani ang mga pusa sa iya, tiniklod niya ay kumumayampad. Daw parehos ang Splash akon Spider-Man. Splash akon Flash. Akon Spider-Man nga pagkabalidad siri. Kasahi isang tao. Ang resulta maka-aksyon na sabo ginabanta 6,800 pesos ang bili. Kaya mo lang na recover sa mga otoridad eh. Pero dapat tandaan sang siling suspitsado ni. Api hugid nga hindi kagid pagdutan monitor sa mga otoridad. Ang gawa sila nga daan nga daw gin pagkahuyan niya pa mga otoridad nga nag-operar sa iya. Jotay lamang nga sahi nga persona na makita naton diri sa Pilipinas mo. Nga may amo sila kasahi nga balidad la. Apamangkot diri subong ayhan na ginahimo sila nagkapalagyo nga persona man nga suspitsado man. Ikadua, base kung nagbulubarang sila ni siya, dagod na palagyuhan niya mga kapulisan. Ikatatlo, base hindi lamang dughan nagkagtuhod. Ang iya sa nga nabatsagan kapag kubakubakag kurog-kurog kung ipatigin hawa, base ginahapo-hapo na isabla. Dagod sa nasiling ko na hindi sa pagpuntatan sa mga otoridad sa pagmonitor ni Tob-Tob hindi madakpan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pagid ang iban nga balita sa bahin sang lokal DPWH Bacolod may bag-o nga proyekto, hindi may bag-o nga district engineer. Ang ngalan maka-aksyon si Jaime Havillana. Si Havillana nido okay niya kay malapit ni media po sa na-interviewon mo si Havillana. Ang ginatuwag maka-aksyon nga reassignment. Ang amoning subject sa sulat nga permado ni DPWH Secretary Mark Villar. Si Avillana ang una yung uyatan sa among Negros Occidental First Engineering District sang DPWH. Ang opisina dito sa may Talisay City. Subong ari na ginauyatan niyang posisyon sa Bacolod. Ini pagsaylo-saylo posisyon maka-aksyon daw kaangay lamang ni sa pagsaylo-saylo man sa mga proyekto mo sa nga ahensya, di ba? Pero pamangkot subong sang kalabanan labi na ang Bacolod nun kung paano bala mapabangon, hindi lang mapakulod nun kung hindi gurusanon. Pati na sa Bugos nga Western Visayas, pamangkot sa kalabanan di kung paano mapabangon. Sang mga nabilin nga opisyal sa ahensyang maayong amahin sa DPWH. Man si Presidente Duterte na Bulgaria Yakbay, ang pila ka mga ngalan sa DPWH officials, ang sobra pa ka kapal MOOCs, ang kapal ng mukha, muna bla, tangod may kahilabtanan siya katabo ng korupsyon, ang pila sa di ka mga opisyal. Ti korupsyon pagpangurakot sa kaban sa gobyerno, ang kalabanan tigin panawagan pa kanina ni Duterte mismo, halin na kamo sa pwesto, resign kamo sa pwesto. Hindi PWH, isa ini sa mga ahensya sa gobyerno nga nalakip na kaaksyon sa ginakusahan corrupt government agency. Idris Bacolod daw way man gani batia mo di bla sa pagpa-interview sa mga media bla ang sadto nagauyat bilang district engineer. Sino ganito? Abraham Villarreal, no? Kabati ka mo, way. Ako ano ko kabati, ha? Kagi ka niya Oliver tawag sa iya, why? Oh. Nawang kalabanan nga ginakusahan sa korupsyon pila ka mga regional directors. Agi na siling grabe ang bakod.
ang koneksyon. Ilaban-laban naman ng rason kung nga agi na sila nga ang DPWH is losing billions of government funds sa flood control. Pamangkot bala na sang kalabanan. Now, deres Bacolod, anong pwede pa nga mahimo sa DPWH man nga proyekto? Te siyempre arang ginatawag nga widening. O kung pagpasangkad sa 1.2 nga kilometer bla, access road. Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Halin Bacolod, Pagkanto, Bacolod Silay Airport dito sa may Silay City. At tapos nagibablan so, hindi ko magsalad 45.9 million na mo nga bilis ang proyekto maka-aksyon ti widening sang dalan halin sa 2 lamang ka lanes himuon 4 ka lanes mga ka-aksyon. Ang flood control program para kuno ang baha mahagan-hagan asang pagtsug-tsug-tsug o kung pagkalis ang semento sa dalan bisan pa maayo para kuno ilisan sa bag-o daw na mongol na ning Bacolod nun sa siling senaryo Una sa balita, una sa aksyon. Kaya kuno ang semento may kabuhi, may lifespan. Pilang lifespan? 5 years? 10 years? Di na pwede nga ang lifespan niya isa kagatos katuig haw. Una sa balita, una sa aksyon. Kung buhi pa to si Anay Senador Miriam Defensor Santiago. May mga tigdas naman itong tinaga nga buhian daw. Kung government projects ang paghahambalan. Ano pag-inibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Lastara na posisyon, who's in, who's out, sinong pwede, sino hindi pwede. Istorya ini mag-aksyon 2022 election, dugay pa kuno hambal nila, lapit na lang para sa ako na. Ang pinakaginabantayan din mag-aksyon ang sabahin sa Bacolod. May pila ka mga ngalan na matamat na nga nagalutaw. Mga isip-isip naton, mga 8 bulan na lang nabilin antes ang filing sang kandidatura sa mga kandidato sa bulan na sa Oktubre. Ang medyo piho nga liwat magapapili direct amo ni mga incumbent officials o kon mga subo nagapungko ng kadaan, alkalde, vice-alkalde, kagkongresistas Bacolod, gobernador, vice-gobernador, klaro na gidman. Naliwat sila magkandidato sa amo sa gihapon nga posisyon. Pero damo nga Bacolod noon nagkakaroon sa mga nagapalaman noon ho. Sino gid ba lamang kwentro man? Sino gid ang maengkwentro kay Mayor Bing, kay Vice Elcid, kag Kong Greg. Ang ngalan sa mga sadto nagpapili naman sa elections Bacolod amo din katuhaw naman ho. May nagasiling nga ba way gid sang kadudlaan. Way pa kuno manudlo nga naghampol na gani kasla kag lampunaya. Bangod ginlasa-lasa na, ginlama-lama pa, nakaligad nga eleksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara negosyante ko no, kinalaman ang ngalan, pero subong ti may pagduwa-duwa pa sa pagkakumpirmar. Ano bang ginahulat nyo man? Desisyonin nyo na sa mas temprano pa, para mga botante bila temprano pa makapanilag. Kag makadesisyon kung sinong makasiling, kung sinong mag-okay, kung sino magsiling nga yes. Ang parang ang mga tao magkamatamat naman tanom kaslay. O kung lampunaya, pausang una to, dumduman ko naman sa probinsya nga level mo. Atong gina-interview namon ng official blapper, may yagas na siling mo. Siling niya ati, balantanan ni kung sinong manghampol lampunaya. May sumasuma pa to sa mo, may calculator pa sa siling niya aksumarlon lang to ablaho. O dari bansi ko. O bansi, bang konespiya ko. Kung sumahon ta mo na yung bansi ko, tiya paano ko di may perde? Di bla? Latawon ta ko siya ng manghampol ang punaya. Diyos ta, pagwa sang resulta, luulayo bansi sang kontraya, ang gwa siya ng hampol lampunaya. Mutaguro nga kilala ko daw, ayaw to bintaya kay damo to tanom niya lampunaya mo. Kaya ang istorya eleksyon dire sa surad sa nga Bacolod, sinuayahan ang manghampol kasla. Mas maayo nga temprano pa. Para nga makasiling man ang iban nga baway na gida mo gyapon ngalan. Nabalda na suli, nagbalintong na nakaligad nga eleksyon, babalik gyapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang summer capital sang Negros Occidental nga sadtong Webes nag-anunsyo sang pag-postpone sang ila sa nga kali-kalihan na Harvest Festival bangod sa pamahog gihapon sang COVID-19.
Kuntani kung waay sang pandemya, subong adlaw mo ning umpisa sa mga aktibidad mga kaaksyon. Pero waay sang may mahimo, kinahanglan unahon din kalawasan sa mga Salvadorians. Sang sa sinadya kag kinalipay. Ang festival tinamo pa nga mga tinuig nga pwede gina mahiwat. Pero ang COVID-19, hindi basta-basta gyapon dala sining peligro. Ang balita sa mga kaaksyon DSB, Interagency Task Force, IATF. Sa nga banwa nagpamalo naman, nga mayara sang bag-o na naman nga kaso, ika-17 mo, ika-17 nga kaso mga kaaksyon, nga COVID positive sa banwa. 52 anyos na nga LSI, locally stranded individual, halin sa Cebu. Nagabot siya sa DSB, nagligad lamang nga Enero 28, pero way na sa magpuli ha, sa ilasan nga balay. E pag-abot sa DSB, nagdiretso ni sa quarantine facilities ang banwa. Sunod nga adlaw gin swab RT-PCR test sabot silingon Enero 29, dasigwa ang resulta positive sa COVID-19. Way ni sasang sintomas ginabat sa akong asymptomatic ang pasyente, taga barangay Pinoyawan o Pinowayan. Pinowayan. Subong ang DSB may duwa ka mga aktibong kaso. Ang isa dumduman itong ika-16 bla, ika-16 ang nagpositive sa Enero 23 sa ito ka police officer. So maning ginasiling sang kalabanan not yet over. Maning siling sang gobyerno sa banwasang DSB, hindi lamang DSB ang nagadoble dire sa paghalong-halong, kundi halos bilog man sa gihapon nga mga lugar sa Negros Occidental. Ano pagkadiban sa nga balita sa bahin sa lokal? COVID-19 dito naman kita sa bahin sa Negros Oriental ho. Ang kapit nga probinsya sa Negros Occidental, ang kaso sang COVID-19 positive dumamo to sa isa lamang kapagpagwa. Isa lamang kapagpagwa sa resulta, ang kaso makaaksyon Bag-Obaw 28 dito sa Negros Oriental. Lakip sa nagpositibo, 54 anyos nga pari sa Santa Catalina. Mayara man nurse, mayara government worker, may duwa ka bata kag may tatlo ka mga tigulang. Lakip man din makaaksyon ng 81 anyos nga lula. Mayara sa ginabatsag nga hypertension, subo-subo din nga balita. Kaya gindala siya sa ospital ining lula ni. Pero way na ni sa matabangan sa emergency room mga kaaksyon. Ang Negros Oriental subong may 1,522 ka mga total COVID-19 cases. 253 na ring active cases paabot silingon. Mga 253 pa ka mga tao dito sa Negros Oriental ang way pagapon mag-ayo sa COVID-19. Dapat pa ning pagbinulugay naton kita tanan nga mga Negrenses. 45 to mga nagkalabatay dito sa bayan sa Negros Oriental. Hindi pa tapos ang away, hindi pa tapos ang giyera, dapat pa kita nga magbinuligay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita pungsod noon, Presidente Duterte wala man nagapabor sa full implementation sang Child Car Seats Law. Layin o galing ni mo, dapat ni-implementar ka man kasuguan. Ang question din nga, before sila nagpasara sa rin kasuguan Akta Republika na nisa, why nila anay konsulta mga tao, no? Why sila anay nagpangusisa, no? Ano mo na kay layin, dapat implementar ni. Ang full implementation maka-action sang Child Car Seats Law, why man ginapaboran ni Presidente Duterte. Samtang DILG kag UP i-review, kag i-update ang 1992 Peace and Security Agreement. Senador Laila de Lima nanawagan sa Kongreso nga imbestigahan ang pagnubo sang Passport Revolving Fund. Si de Lima di nakagwaya samtang si Duterte sa palangakuan mo. Di ba? Samtang LGUs ginmanduan sa nga DILG nga magbutang sang signages angot sa road clearing. Alang road clearing ni makaaksyon ang deadline why na extension Feb 16 na. Dapat pag Feb 17 submit na ang mga LGUs ang ila sa ding accomplishment report. Ang signages ni makaaksyon dapat butangan no parking. Downtown area libutan nyo.
Damo da sang no parking, prong ka parking, di hamak. May negosyo pa na. Samtang balita naman sa luwasang Pilipinas munuhon ko gini. Basi may parente, sinong sinyo may parente da sa Myanmar? Basi may anak ka mo parente dito sa Myanmar bla? Ang Myanmar, mga ka-aksyon, naga-suprer subong. May blackout sila to. Pero dito sila nga blackout para sa aton. Di nga brownout bla. Nga waya isang suga. Waya isang kuryente. Kundi blackout sila to ya. Ang internet. Waya ito internet sa Myanmar, mga ka-aksyon. Nationwide, no? Nationwide internet blackout. Dito sa Myanmar. Nationwide scale internet blackout. Linibo ka mga tao, gumawa sila sa nga balay, nagkanto sa dalonon. Ako di protesta. Ang lansar sila sang dita. Parang panaugon sa pwesto. O kan panawagan sa gobyernong ila sa nga ginasinggitan mga ka-aksyon ang NetBlacks Internet Observatory. Nag-post sa ila sa nga Twitter na ang real-time network data connectivity ara na lang sa 54% sang ordinary levels kag resulta nag-shutdown ang mobile data services kag Wi-Fi connections. Di kon din sponsor sa Pilipinas, damo-damo na nagpudag daw. Damo-damo na ning nagpanguyayaw daw. Dito sa Myanmar, guroyaw, okay malanto dito sa ilato. Hindi mo ito mga adikto sa internet kaga social media ng mga tao, labi na sa Facebook. Dari sa Pilipinas, mga ka-aksyon na daw, hindi mabuhi ang mga tao, di kunway sang Facebook. Una sa balita, una sa aksyon. 511, arasin kon si Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibalawang tabing observation report sa ato sa nga patrol. Ato sa nga pag-check sa sitwasyon, labi na sa batang sang trapiko. Kamadamo ng baldabid, subong. Baldabid ng mga traffic lights. Balda, gabisyo na. Karanti ka na sila nga baratuhon. Kaya na paagi sa bidding. Sinabi makalaom sa nga di kalidad kaga mayad-mayad ang bakal makakson gin paboran kamanti ginabangita basta bidding amon ang pinaka lowest price ginapili sa gobyerno. Pwede tani bidding no. Ay importante di kalidad. Para nga ang number 8 hindi mag number 0. Manway da zeros babaw mo. 0 na lang sa dalom kay patay na ang suga. Nga tatlo ka niya nga mga puro magkontari sa numero 8. May number 8? May number 8. May number 8 gimas traffic lights. Ari si Akson John sa patrol. Akson John, mayong hapon please kami. Mayong hapon Akson Mark, sa atong tanan nga mga ka-aksyon. Akson yung patrol, ari kami sa area sa nga purok sa Sagingan na dita. Barangay Banago, sulad sa Bacolod. Kaya ito nag-trending, ito online. Ining sa mga proting pagbaha Akson Mark, no? Kung nabisan nga nag-init ang panahon, nagbaha diri sa area. Sa nga mga tanion, actually tinluan gid man na diri ang palibot mismo sa barangay. Ang pila nila ka mga kanal gin pang pangkuan nila diri sa mga supon sa may kanal Akson Mar. Sa nga mga tanion gani binuligay ang mga pumuloy sa lugar kay gin pang diri na nag-operate kay na ka sulod man sa Bacolod mismo, no. Din partikular nga area Akson John sa Banago. Kasagingan. Ano kadalom sa tubig da? Initially is kugis taga tunga sa tuhod ang tubig. Kadalom na. Kung kay wala lutsan abing ang tubig Akson Mar. Dason ko nga nagatugas ang pagtaas sa level ng tubig. Diri ni sa pasulod ka sa may Banago, right turn, no, patuo ka Akson Mar, may mga dagmang iskinita. Amo lang rin budlay kay hindi bla malutsan sa mga dalagpo nga mga equipment. Kung magpasulod rin sa lugar. Pero kung nag-ainit, kaya binabi ko nag-aulan, nag-penitensya, ginadri ang mga pumulo sa lugar sa pagbaha Akson Mardon. No? Karon na, ipasa na ito, kaya siya nakuha maraton sa statement si Sir Jomri Vargas sa Disaster Risk Reduction Management Office,
karakit man ang iya ka barangay mismo, si punong barangay Richie Mijares, may ang sitwasyon diri sa lugar na mismo. Pero karon sa pagbalik report naton, mga ikadarisan naton, kamapang makutana, mga interviewers naton, kung kamusta ang sitwasyon diri nila sa mga regular nga may nagplabot, kung wala nag-ulan, nag-init abi ka kung ano pag nila sitwasyon, kung nag-inulan na aksyon, Mar. May mga balay na aksyon dyan? May mga balay din sa loob na sambaha? Usually kung mag-ulan, ginasudlan kita diya sa mga puloyan, halos tanan gid. Kaya kung pagkabot kita ganit sa lugar diri, masigansig sila pang limpyo sang palibot, nga matinloan nila, bala aksyon na Marlon, no? Pero sila nga matin yun, kay limpyohan na kayo na mga kanal, amat-amat nagsabasay na ginman ang tubig, wala na ginman sa mga pagsulod sa mga puloyan mismo, diri sa may lugar aksyon, Mar. Di ko halin tubig, Kung mag-ulan, kasupon, kay wala guan. Okay. Sumatik sa pilagid sa mga sinemana, antes ang mag-subside ang tubig. Ba't sa action, Mar. Ba't sa lingon dugay na nanagatin na tubig da? According sa mga pumulo diri sa lugar, tinuig na ni ko nga problema diri sa may kasagingan. Okay. Kay may mga kanal man siya actually. So kung makita naton, kadamo gid ang pagiging pangkwa nila nga mga higko, no? Sa kanal action, Mar. Namo tong rason kung mahimo kun nga hindi wala sang lutsan ang tubig abi. Kadamo sa mga panimalay diri sa lugar. Kag ining lugar kung magkadto ka direction, Mar, actually hindi gid saya duta, gid lang patindugan dapat sang balay. Ang area do swamp sa bala. Nga nagpatukod na gid diri ang mga pumulo sang ilang mga tagsa ka mapuloyan. Pero accordingly do gipanigani sa kanang pribadong individual action, Mar. Amo na ang sitwasyon diri. Ili ka mo na ginano sa iban nga ginpang kalkal na nilang kanal, wala ginpang kwa ang mga ginpang hakot gili dikto, no? Sa area diri man mismo action, Mar. Anyways, karon na do kita kay basi makakuha kita sa mga interviews diri sa aton, mabalik report kita diri sa gapon live sa area. Kay nagatipon kita sang details sa kuan naman to statement ang mga otoridad. Pero sa tanan mga ka-aksyon kan dalagan sa traffic auto pagabalan sa palibot sang syudad paglabay naton diri sa area mismo sang San Juan. Amo ni gud ang advice nato sa mga ka-aksyon kun nagadali ka mo abis yung kalatuan subong hapon rush hours man siya. Pero kay weekend, mga ka-aksyon, tatamo sa nakabugot at trapiko diri sa area sa San Juan. Tayo yung biyahe sa mga motorista mga ka-aksyon, halin diri sa area mismo, sang Santo New Stop, Barangay 2. Amo na pwede ka kalabay, agad malikawan ang trapiko diri sa area mga ka-aksyon, sang Ramos Lacson, going diri mismo sa area sa Barangay Mandalagan, kay dra from Ramos to Buri Road, sining hapon, nakaping naman diri ka light to moderate ang traffic situation mga ka-aksyon. Sa piyapabahin, diri man sa area Sandalan, Araneta, sining hapon, nakaping diri ka light to moderate naman ang traffic situation. Ito mo sinakabog at compared mo kapon, Biyernes, kasi di kasi bali ang mga salakyan. Pero as of this time, based sa monitoring sa bita, matamat, naging mga ka-aksyon, nag-congest o kung nag-ginutok ang mga salakyan na landry area sa Rosario, Lezares, kagad nais mga ka-aksyon, pero manageable, kaya tayo ng biyahe sa mga salakyan, mga ka-aksyon. Naming panayam po natin sa palibot sa surad sa Bacolod sining hapon, sa mga ka-aksyon, singkal sa init, ara, gani, pero tinawang kalangitan, daw wala ginawan patiman sa pagulan, hopefully nga magtayo yung sa gihapon mga ka-aksyon, para hindi naman pagbahaon ang area diri sa Purok Kasagingan, Barangay Banago, Surad sang Bacolod. Sa totalan mga ka-aksyon, basta masinigpanyan po namin din mahigop sang mainit na kape, pero kung kape ang aton paghambalan, isa lang ang aton kina-endorso sa inyo, mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee. Yung Dr. Alfred's Green Coffee, pa. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Okay, salamat dari kita sa pag-acknowledge sa first batch sa atos nga mga nagabaritor sa live stream. Okay. Jen S. Oasis Sir, good afternoon, Axa Marlon. Gamonitor, si Shane Anthony. Good afternoon lang da, Action na Marlon watching sa New Jersey. Great lang ko da family, Lipanya. Alex Fuentes, happy weekend, good sir, be safe. Alex Fuentes, listening, watching. Okay, Daniel Ravena, Gamonitor lang kami di sa Paglaong Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City with my son Jacob. Thank you very much.
Si Amor Violeta Paderna, hashtag me at home. Okay. Martin Aliling, good afternoon po sir. Treg si Ibosio, gabonitor ko di. Dona Navarrete Macario, Benji Galvez, sir please greet happy birthday to me. Oh, birthday ni Benji Galvez. Happy birthday. Marilo Kahilig, watching from Barangay 1SA, Manapla, God bless. So Zane Bautista Norby, watching from Purok Esperanza, Barangay Mailom, Aksamarlon. Jocelyn Libon Dispoho, good afternoon, Aksamarlon. Jobelui Lowy Amges, Obinsa Santirna. Good afternoon, listening, watching Pine Tree Idol. Okay. Yvonne Bueser, good afternoon. Happy weekend and Dan sharing. Salamat. Elizabeth Malakagamala, good afternoon. Please greet the niece Jasmine Shairi Brillantes on her 19th birthday tomorrow. Thanks, keep safe, God bless, and more power to ARB. Suzette Alunan, good afternoon. Watching from Hong Kong. Si Kangi SJ, good evening. Aksumarlon, kay Tarantaran. Keep safe. Watching live from Switzerland. Homalumida, good afternoon. Virgie is Olpinda. Good PM, Aksumar, safe, langgid, and God bless you always. From Celine. Okay. Felix Magtulis Villatura, good afternoon, Aksumarlon. Ima Alcuala Kelstrom, good afternoon. Watching live from Sweden. Arama si Brit Hart Tunato, good afternoon po. Charlene is Camilla, shout out sa family Villarroel and is Camilla family watching from La Castellana. Sa ato sa ring watch party. Watch party. Jofran Sorongon, senior boss, good PM, great. Kulang Julius Hilye, ga shot kami di shot ta. Oh. Ayun pag-shot. Jofran Sorongon, senior kagali. Kay Boss Raul Kuno, kabalhin, wala gid kapabatsyag haw, wala gid tada ambal ni Jofran Sorongon. Kapabatsyag na sa tawgibla. Philip ano sakay, good evening. Thank you. Salamat gid. Thank you. Iban balikan taraman tugaduay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsag ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagkain nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman Una sa aksyon. DPWH Bacolod mayara sang bag-o nga Direktor, si Avellana sa Ilode, Halestanes City. Bacolod City Hall nga balita. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Dale, mayang hapon bless kabin. Action Mar, may aras ang apat ka mga district engineers sa Department of Public Works and Highways ang napektuan sa damlaglang reshuffling of assignment naging katigayon din sa may Western Visayas. No? Sa information, naging parambot taton ni Assistant District Engineer din sa Bacolod City kag nag-serve man bilang Public Information Officer sang DPWH Bacolod District Engineering Office. Again, pahid ni Engineer Leia Hammer Action Mar na ang Bacolod City District Engineer Santo nagsailo dito sa may siyudad ng Talisay para sa Negros Occidental First District Engineering Office. Ang to si Engineer Abraham Villarreal. Kan ang dito sa may siyudad sa Talisay Action Mar na si Engineer Jaime Javellana ang nag-transfer dito sa may Bacolod City. So ang effectivity sini, formal sila nga nag-turn over Action Mar sa Enero 28 pa. Matapos nga si Engineer or Regional Director Leia Delfinado mismo ang nagpadulong din sa may siyudad sa Bacolod para pangunahan ang turnover ceremony. Ginpahayag man ni Engineer Hamero nga napektuhan man sa reshuffling gin patigayon ang 3rd District Engineering Office sa may siyudad San Cabangcalan no diri sa Negros Occidental. Nag-sile action mar dito sa may Iloilo City District Engineering Office kag ang dito sa may Iloilo nag-transfer man diri sa may siyudad San Cabangcalan, Negros Occidental. Ginpahayag ni PIO Hamero Action Mar nga ang reshuffling kabay ni sa protocol na ginapatuman sa hashtag DPWH sa mga district engineers sa tion ng isa ka district engineer nakapangalagad na sang kapin 5 katuig sa kalugar. Magsobra Action Mar sa 5 katuig pwede na siya nga masaylo sa iba naman nga district engineer. Sa bahin ni district engineer Bam or Villarreal
dili sa may siyudad sa Bacolod kadto, naglaog siya sa Marsang kapin 7 ka tuig rason kaginsaylo siya dito sa mga siyudad sang Talisay. Normal action mara sa hanay sa mga district engineers nga may mga reshuffling, may mga reassignments nga ginapatigayon, ilabi na maglapaw na sang kapin 5 ka tuig. Sa bahin niya meron yung sige pahayag ngati ang mga nagapadayon nga mga proyekto diri sa mga siyudad sa Bacolod sa dalom sang DPWH Bacolod District Engineering Office magapadayon ng in-action mar sa dalom sa pagpangalagad ni Engineer Jaime Javillana. Aring tingog ni Assistant District Engineer Leia Hamero. May reassignment sila. So, di siya in-assign, ma'am? Pag sinong bago, ma'am? Man lang sa lapito, nag-swap lang sila ni District Engineer Jaime Javillana. Din halin si Sir Jaime ganiya, ma'am? Dira, sa may Talisay, man lang na DPWH, Negros First Negros Occidental Engineering District. Oo, tapos si Engineer Villarreal, dito naman sa Talisay. Actually, department niya mo man usually sa mga 5 years and above pa lang na nag-stay sa certain office. Okay. So, regular din man na at the same time na timing man na kay itong panawagan wala ni Presidente. So, due na gid man nga ganit na reshuffle. Gina-reshuffle din man na yung mga DE all over the Philippines. Sa diri, sa Negros Occidental, sa Region 6, sila na ang daw naka more than 5 years bala. So, nag-swap sila. Apat man lang ka-offices actually sa Region 6 ang nag-overstay kung may 5 years na nabag ang DE. Okay. Talisay, Bacolod, anong dua other, ma'am? Ang isa, sa Kabantalan, Malangan, Negros Third. Okay. Kag Iloilo City. Action Mar na batiano ang Public Information Officer kag nagapong command bilang Assistant District Engineer dili sa may siyudad sa Bacolod DPWH Bacolod District Engineering Office si Assistant District Engineer Leia Hamero. Ito yung pahayag na formally nag-assume na si Engineer Jaime Javillana dili sa may siyudad sa Bacolod Action Mar kag dati magapadayon ng sigihapon ang mga proyekto di sa may siyudad sa Bacolod nga biyaan or bagod man sa reassignment ni Engineer Villarreal. So dila siya sa may Negros Occidental First District Engineering Office. Update ka balita di kan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dave Salazar, una sa mga action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Aksyon Adel, 5:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Yari ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig masang baha kuno dara sa area sang barangay Banago ho. No, kung mayara ka sang suprer nga inang pilas blaka delikado biya sang ginatawag nga leptospirosis. Makuha ina sa ihi sang ilaga kung may pilas kada siya mo sa nga batiis, tiil, kutaw ka sa baha niho, kag mayara sa nakot ka ihi sa ilaga, iguon ka siya natawag nga leptospirosis kadelikado. Alas 5:33, sa ato sa nga pagpanubalik pagkatapos lamang sa balikan ta ato sa nga live stream gabanitor.
Ana Mandri Gos Rob. Good morning, sir. Ngapita, thank you. Jen S. Sir, thank you, Sir Marlon. Richard Dait Pacheco, maayong hapon, Sir Marlon. Kag sa taran-taran nagapamati, tamiyaw ko lang. Ang BCNHS Batch 94, thank you. Melvin Peña Fial, good PM, Maxo Radio. Bea Jonathan, good PM, salamat. Mary Grace Ermeyo Maag, good PM, Maxo Marlon. Nathaniel Del Monte, good PM, Maxomar, from La Carlota City. Remedios Taton Makilan, good PM, watching from Odyong Moises Padilla. Jonabel Hayawon Laison, good afternoon, Maxo Marlon, watching live from Cadiz City. Si Alex Amontesa, mayong hapon, Sir Marlon, monitor landi from Barangay Vista Alegre. Si Tamiya Guillermo Clarito, kag tatay Fred Madrid, liog lang laguda, si Marlon. Salamat, Gid. Thank you, thank you. Thank you, okay. Sige. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Magkumun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ano ang kailangan? Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Sitwasyon dara sa area sang barangay Banago sa problema angot sa pagsulob masabi sang tubig. Aksyon dyan sa balik report please Kevin. Aksyon dyan. Action Mars sa gihapon ang patrol live nag-report diri mismo sa area sa Purok Kasagingan Barangay Banago Surad sa Bacolod. May kang tanan sining issue sa sitwasyon nila ilabi na kuntion sa pagbaha. Action Mars diri man mismo sa lugar. Diri sa area kay inasang aga nagpatigayon sa pila ka minimal nga pagpaninlo ang katapos ng Disaster Risk Reduction Management Office sa pagpanguna ni Mr. Jomari Vargas kag of course yaraman ang presensya ni Punong Barangay Kimihares sa Barangay Banago. O galing base sa impormasyon nga aton nga natipon diri sa lugar ang ila pagpaninlo tunga sa adlaw gid lamang kag ang ila gintinluan amo ni mga kanal sa lugar nga ginpangkwa nila ang mga nagsupon nga mga duta o kunabi mga higgo sa area. Pero sa gyapon Action Mar nagapabilin ang tubig no sa mga kanal diri mismo kag wala nag-subside o wala abi. Pero sa dalan gaway na gid man tubig Action Mar no pero nag-subside na gid man ang pagbaha. Diri sa lugar upod naton mapila ka mga nag-concerned. Actually, in informasyon sa totoong mga ka-aksyon, naglabot na ni sa National Television. Kagati may pila naman ka mga aksyon na ginpahimo o kaya ginimo abi ang pinaka-concerned agencies may kang tanan sini. Pero para bala naton, ano ginang sitwasyon sa tion action mark kung nagabaha o kung abi nagaulan, kung ano nang ikaw na itigilinit naman anong sitwasyon na comparison kita. No? Upo natin diri sa karon hapon action mark si Mama. No? Mama, yung hapon, anong galingalan mo, Ma'am? Sorina Atilio. Sila na yung edad? 45. Ma'am, ikaw, presidente kagid sa lugar. Dirigi ko nagdako. Kag halin sang gamay ko, amo na niyang sitwasyon di hasta subong. Wala niya sang ya kay bisan pila nakatuig gindalagan ko ni sila ne. Ako mismo kakadto sa barangay ne. Hasta subong wala gid niya na aprubahan na. Ma'am, i-clear ko lang. Ano ang sitwasyon kung nagaulan? Kung nagatulot-taliti o kung nagaulan, grabe nga gabono. Anong sitwasyon di? Ang ulan lang normal lang nga ulan, mas tidi ng tubig, ara lang nadasa, hindi na sa magdaloy kay tungod ba, nga isupto na gani. Okay. Pero kung magbonok tubong ulan ng tubig, dalom na di. Mga taga di Mga taga di na tubig? Labot na lang yung tubig, diri lang, sa dire, pero sa basketbulan dito.
Dalom pag ina to. Malabot akong kita sa diyo sa basketbola, no? Sa tuhod, oo. For how long na nga problema ang amo din? Mga 10 years naman giguro, ah. Bo, Kay, wala pa ko bata, amo na din problema. Nadalalag ko na ning mga bata ko, mo man Japon. Sobra 10 years. Okay. Subot silingon, ang tubig, guay-guan. Wala, guaan. Steady lang kayo. Lantawa, kalagom sang tubig, oh. Pero ma'am, ang kanal niya, rin na nga dalan. Ang kanal, gingubra na di gamay pa ko na. Bago niya gingubra na diya. Pero mayo pang daloy sang tubig sang una. Okay. Mayo ang kanal di sang una, pihak ag pihak. Galing sa kadugayon man bala. Wala na na kwan. Kay kami matinlo kami. Ang pihak to karong nga baryo, wala. Eh mano kami di. Lantawa kay amo, nanubo kami nga parte. Kami ang kaluluoy. Kaya ari sa amon tanan, no? Ari sa amon di nga tubang balay. Amo na, ako ang inita nila subong. Kaya ako nag-report. Eh, kita na lang kami sa Lunes. Kaya way ko nadlok. Okay, buot silingon ma'am, ining concern, ginpadangat ko na. Padangat na ni namon sa barangay. Sa Purok Sermana, kabalo na sa kay bisan diri sa gagi na de. Hasta nakalabot sa barangay, galing kay isa ka tuig nakalakad ako sa Manila pagbalik ko mo man Japon. Ang rason niya ya, kay way man ko di ko nagatiner galakat ko, singkuway ko di gatiner kay ang balay ko ya ari de. Pagbalik ko mo man Japon, wala miura. Di ano mahimo nyo hasta subong anay subong nga naglagan ako sa subong ka mo makaran-karan. Di way ko ya ako niya tindugan ko ni kay ginumpisahan ko ni tindugan ko niya. Way ko ya nadlok. Buot silingon ma'am, diri nga lugar, hindi lang affected ang within the street. Hindi lang niya, amo niya. Sa pihak na bangga, sa punta, dire, basketbulan, kadamo, atubang pa sa karsada, pagid na. Para-pareho lang. Pare-pareho lang ng tubig, pagtagulan, dalom na. Pero po, sa dugayon na nga ginareklamo nyo sa city, anong action nila? Bisan reklamo sa, wala sa city. Dire lang sa barangay lang. Ginreklamo naman sa barangay, wala sila aksyon. Nakalabot ni subong sa city, kaya mo niyo. Gindangat ko na kay Tulpo. Pila kadlaw aga, nga kontak sang barangay sila hapon, kontak barangay, wala mi gasabat. Pati sa engineering office ang siniko, aga kagahapon nga kontak sila ni Tulpo, wala sila gasabat. Kaya sang hapon na, nag-decide si Tulpo nga. Okay. Subot sila ma'am, naglabot na ni, and kinsubong lang sila naka-take action. Subong lang sila nag-action kay nga, wala tawgan si Tulpo, wala sila gasalabat. Si Bing ang gintawgan ni Tulpo, muna nagsabi. Okay. So subong nila gitinloan. Ang pagtinlo ni, anong ginimo nila kayo? Ang pagtinlo nila, mo lang niyo, yung piryaan nila, Lunes naman nila ko nabalikan. Buot silingon, anong natabo, maging kwa sila, maging kalkal? Maging kalkal sila, may biging pang kakas nga mga balay kay mga Uber na mo. Uber na sila da sa kwan. Siyang ila na ginistorya gani nila kay sila gani nakipag-away to gani sa mga tagbalay to gani nga ginistorya nila. Ako paihan nga ako pumuluyo lang de. Di ako hindi na ko dalabot, hindi ako mag-away sila ya. Ang ako lang yan ako niya pailigon niya lang tubig diyo. So anong ayo mo tani ma'am sa city government? Ayo ko lang gidyatani ya. Hambal ko sila, wala ka mo nag-aksyon, may napatay na, leptospirosis. Kung wala ko nagbuhimo sine, wala na may napatay da, hindi ka mo mag-aksyon. Subong may napatay na, subong makaran-karan ka mo, kay nakalabot na sa nasyonal. When, saan siya na, agin na namin mga napatay, residente, Residente, ara balay nila. 35 years old, leptospirosis. Ang pinamataya sang Domingo lang na ginlubong. Domingo ginlubong, wala pa nagsukat buwas pa Domingo. Okay. So subong, ang inyo lang gitayo is matinluan. Tinluan, amo nang hambal ko gani. Tinluan lang bala kay wain tani problema mo kung kadugay sang ginakwan ko sa baryo. Ginambalan ko na sila. Yung kadtulan din nila, tanaw lang nila. Puli man sila rayon. Wala aksyon na sa subong. Mano ko karon? Kaya kuya mismo, ya ako di-star, di kaluluoy kami amon. Ay tsura ni namon, do rikiso na di sangkwan. Gareklamo pa sila kay... damo kami diya mga request na di mga lanag na di sang opisyon na nila yung wala ang isa pagid ka concern isang poste. Number 1 pagid ang poste. Kaya nga kadugay ko na duwa na nakatuig ang ako na nga
nga bulabog na sa Sinico, wala sang may wala. Ang katuan ko na, ang tanaw lang na nila, ang katuan ko liwat. Tambal nila, paluap, Duwa ka tuig na paluap ko, sa subong may nahimo ka mo, wala. Anong sitwasyon sa poste? Ikaw ba mapakidescribe? Ang sitwasyon sa poste, gabo, ang banting na lang na ang nagkakawid. Banting na lang na. Damo pa na live wire. Kung mag-ulan na, grounded na. Bulok na sa dalom na, oh. Bulok na na. Wala na naunod ang sulod na na naunod. Hindi nila pag-aksyonan. Hambalan ko na to sa may Sinico, engineering office. Kung hindi nyo ni pag-aksyonan, may himuon kung hindi nyo magustuhan. Amo na yung nakalabot ang si Rapi. Subong adlaw, nakatuan nila Wala. May nagkadto di, engineering, wala. To check, wala. Wala, gid. May nag-inform sa inyo, makadto sila o wala? Wala. So kung how long na nasama ng sitwasyon? Sus, dugay na ya. Kaya amo man na, kung anong problema di sa baha, amo na kung anong affected na ng poste nga, baka mo. Ara sa dalo mo. Ag-arang baka, ara da yung iya nga pugsok da. Oo. Wala sila action. Ma'am, one thing nga ginambal mo kaina is personally, ikaw gina-direct sa personal ka na. Personalan na. Ang personal is diri, ano man? Ang diri man eh. Taga diri. Ano kuno ang manamin mga personal? Bypass ko kuno sila. Bastos ko, kaya bypass ko sila. Okay. Ang sa pagreklamo mo na? Pagreklamo ko na, kaya nakalabot ito. Okay. So ang pagreklamo mo, gina-consider nila nga bypass ko, bastos ko. Pero ikaw ma'am, on behalf lang na ng barangay. Barangay. Okay. Isa guro ka concern yun ng taon nila kasi it's all about politics. Tanan? Siguro. Politics, ganyan nga tanggalon nilang utod ko. Ginpali nilang utod ko na. Manghod ko ginpali na nila sa baryo. Ay sa barangay da. Barangay police na. Wala na obra subong. Okay. Ma'am, on behalf ng barangay, isang purok, anong appeal maliwat sa city government? Sa lokal sa mayor, sa tanan? Makita ko lang yung limpyong lugar namon niya ipakita nyo nga may ginhimo kamo ya malipay ko. Oo. Kay kadugay ko na nayagin na paayo sa diriya. Siya nga ko nanda madaloy ang tubig nga madiritso nga hindi sa magbaha. Hindi sa magbaha bala kung tag-ulan. Amo lang na nga konda ang kagang puste ni namon de isla nyo na kay bulok na ya. Ang delikado na hindi nyo paghulaton nga may makuryente bago ka mo mag-aksyon. Amo na nga konda. Kaya ako, malipay ko kung may aksyon na mo. Malipay ko. Kasi ano ma'am, ay ni pagbaha, may makadulot sa pagbalatian sa field. Oo, patay na gani. Nakapatay na gani tao. Patay na. Sa subong, kung wala sila aksyon, wagid man sila nag-aksyon kung wala ko nagpatulpo. Okay. Sige. Ma'am, ano ganin mo diba? Sorry natilyo. Pila ka na kay yes, ligat din ma'am. Alin sang gamay ko. Bata pa kuya, bago lang ko na tawa, rin na kami din nag-star. Ma'am Zorina, Action Mar? Sige. Ang sitwasyon, aksyon dyan, subong, nakita ko sa picture yung sent mo diri. Mayara sang may water damage kaya ba nasunod sa balay nila, plus lutakon na ila sinilagyan. Sumini ang mga balay na sulang tubig? Malayo, amon, balay man. Di mausor ka tanay balik pa. Action na Mar. Kung mausor ka na di pa balik, pagwa ka. Kaya according to sa ila, ang mga puloy, andri nga iban, ginasudlan ka tubig mong tumitom sang tubig agri eh. Oo, duta ito man. Ito man ang duta. Kaya muna, kung maglapaw bala, ang tubig sa dalan, amo ni siya ang resulta ya diri no. Pero according diri kay Mr. John Marie Vargas sang Disaster Reduction Management Office o kundi DRRMO nga karon nga adlaw mo naging pagkatuan diri nila sa engineer kay even si Kapitan Ricky Mijares nagkadto man diri sa lugar kay lang taw diring area mismo action na Mar no. Para mabalaan diri sitwasyon kay matagan sa nakikigong aksyon. Ang isa diri nga giniran taw galing kay sa may area diri sa kasagingan may portion nga ginapanagian sa pribado nga individual. Amo na rason nila nga dumay kabudayan sila kung magka-conduct sa anuman nga mga proyekto dili patumana. Pero in terms according diri sa iya sa paglimpyo sa lugar
ginahimo Manila ang ilang masarangan aksyon, Marlon. Hindi man po dason dyan nga magpamala ng private na individual o private firm na kay safety sa pamuluyo ng inasuryahan ho? Gani, kaya mo itong hambalya, mahinon-anon man sila sa tag-iyas ang lugar para ma-aksyonan dari aksyon, Mar, no? Actually, hindi lang isa kapurok, pating isa kapurok pagidari, mo manig na sang pagbaha sa kada mag-ulan, abi, o kung nagabunok man ulan o nagatuloy-tuloy sa action, Mar, kay nadaluman man nga porson, no? Sa kasagingan, kag ang sa katilingpan nga lugar. Ang interview naton kay Sir Jo Marie Vargas, kag ang kay punong barangay ni Timihares, pati anak sa tumakakson diri sa pila ka man sa public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon, Mar. Ano pagwakabit diri sa may lugar. Banting kagid may nagpa-upod ka diri para makapasulod sa area kay kalayo sulod-lon kid aksyon Marlon, no? Ang area mismo. Sa ato na maka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19, ibalatian natin sa Gapon, kinakabalakan, pabakuran ng resistensya magtumar sa matagad sa katanahan sang Zantong Pasco, kang Zantong Pasco, himog Ruta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Dugangan na karoon ni Aksyon John Diaz sa Aksyon Farming Line ha. Kaya ina nga problema ti magsiling kita 10 years na ang kalawig unti dekada na no? Dapat ang ginasiling kuno politika, dapat paiway ng politika. Kung pag-akto sang barangay officials ang ginakinahanglan, dapat aktuhan. Okay, ang problema sang baha mga kaksyon dere sa Bacolod City, di dekada naman. Kung nabutang da karon sa peligro ang safety sa mga tao, sakto nga gibuno ko Sa interview ni Aksyon John dara sa isa ka residente, ay napatay na kuno sa leptospirosis na naman na ang tuman kadalikado kung baha ang paghambalan. Sa mga nag-suprar sa ila sa ding masakit, tayo nabatsag sa atay, DTX 500 capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. So Lord, good afternoon Sir Marlon. Araman si Dante Makilan sa ato suling live stream. Nagamarito. Si Sher o si Kian Chase Hebo Teya. Good PM, Sure De La Torre, Great Lang De La Torre, Balesteros family sa Balago Talisay, Sure, Sang Pontimilla, Takuling, thanks good. DJ Jonah, kachiling kay Mamba, mga 10 years malang, naka-comments man ko ba, chill lang. Bani DJ Jonah, sa interview to na Son Jandra sa Barangay Banago. Alex Armontesa, nothing more words like this. Ni W.T. Olarte, Brave Woman, bravo, good evening, Axomar, sa baha na sa Ana Mantrigos Rob, nanti halaka mo hulat pa ka mo ipati, kundi
Fatay ka mo kay Chay concern. Selbeth Yap, good day, Max Marlon. Rino Bautista, interview man ang Porok President Abe para sa balance kung ano mahambalya. Laboto na ni Akson na dyan na Diaz. Karoon sa Akson para ilay may sugpod yan ang magka-action. Standby ka mo karoon. Ana Madrigo Srob. Sana all matapang mag-speak out for their rights. Okay. Go, Chay. Sus, Maria Ketchup. Ginbypass pa sila sa dating na iyan pila ka years nga problema. Without action, may napatay na gani. Okay. Armando Saison Guevara Jr. Monitor lang kami din sa may Quezon City. Happy weekend, Sir Marlon. Alas 5:59, Action Reports. After the edition, magabalik na naman sa Lunes. Magasunod na Action, Balita Evening Edition with Action and Defensor. Ako naman, Action na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,